Ginsiling ni Executive Secretary Ralph Recto nga dako ang posibilidad nga hindi madayon sa mga tuig ang barangay kag sangguniang kabatan elections nga natalana sa Nobyembre 2. Sa iya pagpadulong sa Iloilo may kang tanan sa ginlunsar nga bagong Pilipinas Rice Distribution Program kag bawat bayan makikinabang program ni President Ferdinand Marcos Jr. Ginsiling ni Recto nga sa iya pagpakigistorya sa mga senador kag kongresista madamo sa mga iniang luyag nga palawigon ang termino sa mga barangay officials. Sunog kay Recto padayon pa ini nga ginatalakay sa mga mabalidagod madesisyonan sa Mayo. Nabaluan nga aprobado na sa Senate Committee on Local Government ang pagpospon sang eleksyon sa rin ginatuyo man nga obrahon na ang 5 katuig ang termino sang barangay kag SK officials. Sa subong bisan may mga hagna nga nagaduso agud ipospon ang eleksyon para sa gihapon ang preparasyon sang Commission on Elections. Barangay election, tinatalakay ngayon sa Kongreso yan. Posible na balita ko sa pakikipag-usap ko sa mga congressman at senador, gusto nila palawakin yung term ng mga barangay officials natin, barangay captain halimbawa, at posible yan na hindi matuloy yung barangay elections. Pero yan ay nasa Kongreso. Hinihintay lang natin kung ipapasa nila yung batas tungkol dyan. Ang kabaing sa nangin pahayag ni Executive Secretary Ralph Recto.